Isa kabaw. Hindi kayo paborito yan yung ano mo, paborito Sa yan. kabaw, sa kabaw. Sige. Paborito yan yung ano. Oo nga. Samahin mo, bra. Wala magdahom ang mangunguma nga si Humbert Dayon nga ang pagtambong niya sa programa sa Negros Economic Development Foundation sa Sagay City ang makahatag sang dako ka bulig sa iya pagpanguma. Sa programa, ginatagan ang mga farmers halin sa Cadiz, Sagay ug Calatrava nga ginabuligan sang NEDF nga makighinon-anon sa founder sang RU Founded Machine Shop nga si Ramon Oy Sr. Ginpamangkot sila kung ano bala ang mga kinahanglano nila sa ilang mga uma nga mahimo may ara ang RU. Si Humbert Carabao ang ginapangita. Mabudlay abi ang lugar kay malayo kag yara sa bukid. Hindi masulod sang heavy equipment gani. Nangayo sa sang bulig kay RU nga kung pwede, mabuligan siya bakal Carabao kag amat-amata niya lang nga bayaran. Hello, sir. Yo, do aking kao, do mga aking kao. Ano ko na? Hindi ko balo. Ano? Mahulaan ko yung bakal ka na ba? Ano balo? Yan ano be? Anak ko na para bakal Carabao, may lokal Carabao. Tagpila? Galing na doon, dahil ako lang magkuhan sa sapat kay isang sanoto nagpahulam ko mga kabayo ko lang itong pausin. Basta subong nagpalalagyo ay kabalik. Pagkatapos ng programa, nagsugilanon sila ni RU. Nagpasalamat siya kay may namati sa iya nga problema. Yung ba kumabata, may kwan pag may gatas pa rin. Ang ano sinihin sir na napatay niya. Ako naman yan, patay ako naman sir. Ako naman nag-active ba? Tayo mo samahin mo? Napatay ako naman sa ako. Iya, papa ang pinaka-active na Ah. partner. Chairman sa asosasyon. Go na imo Carabao. Hindi siya niyang nabilin sila palay. Danay na mabayad do. Wala ka na ginulsol nga nagkanto ka sa bungad adlaw? Wala ka na ginulsol? Swerte mo gid. Swerte na ako nakapag-concert ko, nakakita ko ba? Isa kabaw. Nakalipay. Hindi kayo paborito yan yung ano mo, paborito Sa yan. kabaw, sa kabaw. Sige. Paborito yan yung ano. Oo nga. Samahin mo, bra. May isa pa ka-request si Humbert, pandayan para sa mga tools nila sa uma. Ginsugilano ni RU ang NEDF kung ano ang mga posibilidad nga mabutangan sang pandayan sa Day Humbert. Ang RU mayara man sang develop nga pandayan nga sarang makabenepisyo sa mga mangunguma. Isa pagid ka mangunguma nga taga Calatrava ang naka-reunion sa kay RU. Siya ang isa sa mga benepisyaryo sang palulos para sa mga mangunguma. Sang panahon nga tuman kanubo sang Baklanay Sampalay, nakahulam siya sang 20,000 pesos kay RU pinagi sa programa sang RU Eco Agri Foundation. Calatrava, no? Calatrava. Indog na palihog day. Muni siya, nag-abeli sa amon sang ito bala manubong presyo sang humay. Nakaulam sa amon ng kwarta nga 20,000 para nga i-hold niya lang anay yang humay, hindi anay pagbaligya. So na iting nabaligya yan sa mas mataas nga presyo. Kag nagbayad siya. Amo nang importante sa tanan, no? Ang nagbayad siya. Kaya kadamo mo kami sa farmer nga na natubang. Medyo iba naman nagbalayad, no? So, Si Judith Padernal, isa ka organic rice farmer sa Calatrava. Pagbagyo, nahalita ng iya nga uma. Pinaagi sa nahulam niya nga kwarta, na-rehab niya na ini. Sorry, ang inangduta nga akong ginauma, hindi na amon. Baladaga rin doon ang balakag yung doktor. Nagkadaan eh, gahatag na kami sinako. Tapos diba ko kapital. Naman to one time, nakakadtok ko sa NEDF. Gidala kami ni Sir Dan sa kay Sir Ramon. Kag, amo na to pag-over ni Sir Ramon sang palulos. Kag dito ko nakahulan kay... Damo ka mo nakahulam? Duha lang kami sa Calatrava, sir. At wala ka mo. Swerte ka. Swerte ko gigayo, sir. Di mo gigamit ang kwarta? Pag paanin ako, sir, kay at that time nabagyuhan naman humay. At that time wala akong maibaligya nga para ibalik gasto. Ang gipahulam ni Sir Ramon sa amon, amo to akong gigasto balik para paubra sa akong humay. Dayon, pag ani ko naman, amo na pagbayad. Bayra na subong. Sa bayran na subong. Pahulam na maliwat? Pahulam naman liat ng puhol mo. Isa pagid kadako nga pasalamatan ni Judith kay bangod sang pagtambong niya sa launching sang palulo sa mga mangunguma na istorya niya nga may anak siya nga agriculture graduate nga napatapos niya bangod sang organic farming o galing wala sang trabaho. Nabatian siya sang regional director sang Department of Agriculture kag subong may trabaho na ang iyang anak.
Tapos that time to sir nga nag-launching, dito ko na buligan man ko sir sa utang gigna ko daw na utang kabalasan ko gid na kay Sir Ramon kay that time sa to dito naman ako nakilala si Sir Albert Barugo. Sa DA. Amo na sa sir nakabuli nga nakaubra man ako bata sa DA na Ang bata, mano graduate ka gani? ng 2008. Anong gigaduitan niya? Agriculture. May honor? Wala sir. Pero nakatagaan sa trabaho. Oo, subo. Tungod dito sa programa. Oo, tungod sa to sir nga. Ato ang istorya, kasto nga? Oo. Nga nagigmuno ka nga, may bata ka nga agriculture graduate. So ano siya kanawig sa mong obra? Di October kami September kami nag-launching dito. Pagka November gihayagid siya. Sa pagtakop sa programa sang NEDF nga Sustaining Watershed Health through Sustainable Livelihood and Agroforestry, kaupo ng Coca-Cola Foundation, nag-turnover sila sa mga shredders ni RU sa mga farmers. May upod pa ini nga mga organic nga abono, may seedlings kag may mga puno sang kakao. Ini ang pamaagi sang NEDF nga suportahan ang mga farmers nga naga-organic farming. Ginaistorya ni RU ang mga mangunguma sa mga benepisyo sang organic farming sa mangunguma nga hindi matamaan sa gasto kag ang epekto sini sa ikaayong lawas ang tawo. Antes ginpanagtag, gindumdum ni RU ang mag-utod nga anay gobernador sa Negros Occidental nga sanday Joseph kag Alfredo Marañon bangod sila ang nagsugod sang organic farming sa Negros. Una sa tanan, no, gusto ko nga i-acknowledge ang si Governor Alfredo Marañon ang nag-inspire sa sakon sang organic mo ni activity, no. So ginahimo namon ni siya ang amon activity subong in his honor, no, honor ni Governor Marañon Alfredo kag ang aton nga father sang organic dito sa Negros Occidental kag Oriental si Governor Joseph Marañon. Sila ang mag-utod nga duwa. Sila gina din nag-experience ang aton nga organic nga activity dito sa Negros. No? So dapat i-honor naton siya. Pamagi sang amon nga mga programa in honor of Sa programa, natagaan ng isa ka mangunguma nga taga-Sagay nga si Roserna Villarosa. Sang kay gayunan nga mapalapot kay RU ang kinahanglanon niya. Luyag niya magbakal sang hand tractor para magamit sa ilang uma. Ugaling, hindi pa nila masarangan magbayad sang tingub nga cash. Nag-ayo siya nga amat-amatan niya lang ini. Gabay ka, no? Hand tractor na bala. Oo. Oh. Kay layo pa niya kamo sa Okay. pwede ka niya kautang hand tractor. Oh, pwede. Pwede gid. May problema. Okay na. Okay ka na. Pwede siya ka. Oh. Pero sir, ako lang bayan ana yung katunga pag nag-abot ang hand tractor. Tapos pag abot sa hand tractor nga nabayaran ang katunga, iya mag-amat lang namon bayad. Sige. Okay. Go. Di okay ka na? Ang traktor mo na sa mga bao-bao, hindi. Ha? Okay. Ha? Alay, pagin. Sige. Anang ang ginalagaw-lagaw mo na? Hindi. May rugas, kilid? Sige. Okay. Sige. May ara kami na. Sige. Ano pagin? Balay, Dota, auto? Ha? Ano pa? Ha? Hindi matiyag niyo wala kinang ninyo. Ginaproseso na karon nga ma-release kay Rocher na ang hand tractor nila. Gani dako ang pagpasalamat niya nga nadala siya sang NEDF sa sini nga programa. Kagina, ginamuno, ginambal mo siya. Kayo interesado kagi siya magkuha Oo, bala sir, kaya mo ginamong plano kay kung wala lang kami estudyante, subong nakabakal na kami. May kolehiyo pa kami sir sa private eskwela Sa Digas Kuya. sa Mount Carmel. Kaya ano to kaginahambal sa imo? Okay ko, no? Oo, amo to hambal ni sir oy. 3 ka mga farmer organizations ang benepisyaryo sang NEDF sang shredders kag ini amangin panugod sa ilang nga paghimo sang ilang kaugalingon nga organic nga mga abono. Para bisan mahal ang presyo sang abono, hindi sila maapektuhan kay sila na mismo ang nagahimo sang ilang kaugalingon nga abono. Basta nagabuligay ang pribado nga sektor kag gobyerno sa ikaayo sa mga mangunguma, winner ang aton nga mga farmers.